Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Biyernes. Yari kita sa ika-18 ng petsa sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Danon ta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kapostang mga kaaksyon ta diri sa syudad sa mga kabaranggayan kag kapulukan oks lang kita sa sining mga inuras kag sa bugos nga probinsya sa mga banwa kag syudad sa oriental side. Kamusta kamo ya mga kaaksyon namon sa Kanginan kag sa probinsya sang Guimaras? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginatamyaw tang mga kaaksyon ta dira sa probinsya kag syudad sang Iloilo sa Capiz, Aclanin, Antique kag tubtob sa manabutan sa aton sining pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita sa Kapitolyo Provincial balita ni Aksyon na John Diaz. Ini may kangtanan sa bagong merkado sang Barangay Maaw sa Bago. Formal nang gin turnover kagin inagurahan. Kag sanggunian bayan sang Banwa sang Isabela handa na makigdayologo sa mga nagrally sa tubang sang munisipyo agod nga maklaruhan ang problema sa wala na pasar nga annual budget balaho. SB member Dol Malabor nagaligar nga wala masumiter sang Office of the Mayor ang ginapangayo nga requirements. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayhupon anom ka mga Bacolod nun nga naggamit sang Peking vaccination card. Plano kung taning mag-travel sa guwasang pungsod kaso ginapreparar sang otoridad. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa na kaagi preso kag under provision sa kasong illegal drugs liwat nga nadakpan kagabi sa Barangay 27 sang Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Brian Morden magamay nga ginpatay blas ang inpeito sa Valle Hermoso, Negros Oriental hindi asset sang tropa sang militar. Kaganok preparado na nga magpangdakop sa mga tiyanggi kag sari-sari store nga nagabaligya sang bulong kon may lokal. Kag sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon na John Diaz karon dugay-dugay agrarian reform beneficiaries sang Barangay Purisima, Banwa sang Manapla. Ginlaragway nga daw kaangay sang mga guns sang Victoria's Milling Company ang mga kapulisan sang Banwa sang Manapla. Sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon na Roger Gotib ini may kangtanan sa 33 anyos nga lalaki pilason matapos nga ginbuno ini mga kaaksyon. Sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya lalaki ginlutang sang iya kaupod sa inom pilason. Kag sa Talisay naman sa 3rd District, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, 29 anyos nga lalaki na dakpan sa may bust operation sang Talisay PNP. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon sa sari-sari store owners pwede na mag-apply sang authorization sa FDA agud nga makabaligya sang mga over-the-counter nga mga bulong. DILG anyoho gindepensahan ng Operation Baklas sang Commission on Election. Kag masobra 7 milyones ka nga pundo para sa allowance sang health workers na release na sang Department of Budget and Management. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dinig lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tana dugay-dugay ang inyo sining mga greetings mga kaaksyon. Sige, dali gilang ha kay yari ng unang resulta sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Biyernes pitsa 18 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 9, liwat 38
and 9. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang pamati ho sa kay Alex Montesa, kay Tututan, John Recicio, Ray Flores Barrioga. Kag sa anong panaton nga mga nag-like kag nag-share sa aton sining nga programa. Kay Donald Cabasag, Miss Maricel Yorpo, John Vicente, and John Recicio, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Marilo Catinoy, mayo lang pagpamati, Gerald Gadudo, and Humalumina kay Crescianto Milap, kag Borgs Asan. May lang pagpamati. And sa kay Kagawa Dimbong Campoara naman sa Lionel Aligarbes Nobles, may lang pagpamati, and John Vicente, and kay Miss Maricel Yorpo, para naman siya. Sige, salamat gid. Thank you gid sa inyo sining pag-monitor. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay kung di ma-likes dati, wala tamay mo Sige, dali gilang mga kakson Standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakambing tinagaman nga amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, hagit lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras, mga kaaksyon. Standby sa report ni Aksyon Art Tayhopon gikan sa Bacolod City Government Center. Nahon ta ka Aksyon Art. Life Extension Coffee Mix. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa tuwan. Serbisyo. Nagtuantang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Anom ka mga Bacolod nun nga naggamit sang Peking nga vaccination card. Plano kung tani nga mag-travel sa guwasang pungsod kaso ginapreparar na sang mga otoridad. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Aksyon Art. Oh, din siya wagi. Okay, proceed. Subong. Ara na. Ara na siya, nakasulod na sa next ang balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang mapili sa anon talang mula ka mga persona itong una ginpost ni City Administrator or Executive Director ang sa EOC nga nagagamit sang duha ka o kung sa mga fake nga mga vaccination cards. Actually, duha galing ini ka pamilya composed of 3, meaning 3 alin sa Singkang diri kag isa alin sa Mandalagan na ginalakipan pa diri ang isa nga taga sa isa sining ka pamilya kuan niyo pastor. So iya kay Ma'am Emang baliway ni sila yung mabakunahan Action Rex kag tapos may ara sila plano nga magwa sa pungsod, no? So diri kay Ma'am M nagkadto dira sila sa may bahin sa isa ka mall nga dira may assistance or help desk nga ginapahamtang ang EOC, no, para nga magkuha bala sa vaccination certification o medical certificate. Tapos nabi sila kag kompleto na para nga ma-issuehan sila sa city as one of the requirements sila pag-travel. Ang problema lang kay pag-abot nila, na-discoveryhan ang sumex mga technical individual sa city nga ginagamit nila hindi autorisado kung piki nga mga dokumento. Dito sa uli naging checker kag nag-ako man sila actually
ang isa ka pamilya ni composed of 3 ang bakal nila tag 700 per vaccination card kada isa. And ang isa naman nga taga Singkang, nga pamilya mo tag 1,000 pag hindi ka vaccination card. Nang inik kang iya sa Singkang, ang gikuhaan nila ang alegasyon ni sa Kulukanes nga pasiguro nga siya lang mahala nga i-download sa database sa iosing nila ngalan. Tigog kita, kung ay ma-download kay number 1 ang mga ngalan sa vaccinators, Juan Gali Action Rex, nagasala-sala, lalay na ngalan, lain na apelyido, kaniban pagid na nagapakita na pikigid ang ila gingamit na vaccination card. Pagod sini, ginanda nagkaroon sa kapulisan ang kaso batok sa sila na individual kay siling ni Ma'am M nagpabakuna manin sila mo after discoveryan na fake ang ila vaccination card pero ito sila hindi ina magkabulig sa ila para sila tubangon na kaso. Yari ang napalayag sa EOC Executive Director nga si Ma'am M. Ang. Nagkadto to sa aton health desk sa tupad man sa aton vaccination site. May set up kami dira nga health desk para sa VaxCert kat bakuna card. Meaning, let's say, kung ma-travel ka, kinanglan mo ang QR coded nga vaccination card, ga-request ka na sa VaxCert so you can get it online. Pero galing kay kisa, dugay, yan asang DICT, madugay, kung kinanglan sila bulig. So, ga-assist na da ang aton mga encoders, may ara tada help desk. Nagkadto na sila because I think ma-travel abroad. So, ginpakita nilang ila card, kag nag-raise tamo nga red flags ang pagpakita sang card kay sakto ang first name sang nurse, kikilala mo lang namon tanan nga vaccinators, sakto ang ngalan sang nurse pero ang apelyido sala ang batch number sang vaccine. Ang vaccines may mga kung kuan pa blado serial number na mo sala kay memorable ni Ma'am M. Ang. So, bangod sila ang nagkakaigol kaso, ipasaka batok sila nga may individual. Dito nilaging kuayang vaccine card to nila? Bakal nila. Ilan? May nag-transaction, 700, ang sapiak na Kung pamilya to. natuslukan ka man lang sang vaccine, da nga mabakal ka pa card man? Huwag ito sila yung matuslukan. Munang diferensya sa white tuslok nang guwa sila piki-piki. Ayo. Namigid magpatuslok, di bla? Ang iba natuslukan, di galing COVID-19. Ano Yung man? vaccine. Ha? Ay, hindi galing COVID-19 yung vaccine, yung tuslok sila. Okay. Pero kasi ako lang mo kayo. Tiari tapos ka na-discoveryan yung fake documents, nagpabakunhalas lang sa Rex, may tibudlay na kami kaso kung tubangon, bagod sa pagpiki mo sa government documents na mo nagkaroon lang ginapreparar sa kapulisan, ngayon pasaka hindi kay perseguido ang city government of Bacolod, ngayon ang i-file patok sa anong tanan ka mga individual. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhupon, mag-aksyon din kaman sa Pinas, lambuton ka sa balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, nasa balita ng sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Way pa man nga akong bisita di. Daw ginset naman to. Basi ko nahawiran to sa dalom taytay bla. Sige okay lang Kay ti bisita tatani to day Father Dandy Balato, Bermijo sang Barangay Purisima sa Banwasang Manapla kag mga kaupod ya. Pero way pa man, basi na traffic to. Sige, pakaronan ko lang na sila. Okay lang basta aton nag-inform kita sa ila upod kay aksyon na John Diaz dira. Aksyon John, standby na lang sa patrol live extension The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Kampareho kon BMC ang mga kapulisan sang banwa sang Manaplaho. Yaring kaunta sa report ni Aksyon na John Diaz sa Patrol. Aksyon John. Aksyon na Rex, mga duha na ini ka tuig nga problema dra mismo sa area sa Barangay Purisima sa may banwa sang Manapla ining ginaagawan o kung ginaawayan ila drabe nga poder ilabi na sa duta dra Aksyon Rex sa patindugan sining distillery plant sang Victoria's Milling Company. Kung naibaluan kapon personal nato nga ginpadulungan ang Barangay Purisima kag dito nato naibaluan nga may ara gali sa nagluntad nga kinagamo sa katunga sang kapulisan kag gini mga agrarian reform beneficiaries sang barangay. Kay na sa press conference ginpatigayon sa Negros Press Club ginpayag diri ni Father Donardo Bermejo amuning isa sa mga nagatiglawas kag nagatag bisang iya suporta sa mga ARB beneficiaries nga kahapon sa natabo dikto Aksyon Rex. Nagpamanapla ka gali kahapon to sa sentral? Ha? Nagpa-sentral manapla ka kahapon? Oo, nakalabot po kami ito kapon eh. Gali ka. Kamusta Oo. na to yung sitwasyon? Okay naman? Pag-abot dito sa area, wala na ang mga nagatiket. Kay according diri sa kaina, ganing explain ni Father Bermejo, hasta sang hapon, tob-tob magabi, daw ginaayam sa gyapon sa mga kapulisan, ining mga nagarali, Aksyon Rex, kumbaga daw ginpangita, pabala ka mga kapulisan, dra sa manap na PNP, ang iban nga mga nagapiket protesta, kay may mo siguro o may kinanglanon sila pa mangkoton o kung basi ginapangita sila Ang kiti luyag may ko mga na legal. balaan, di nakasecure na sila sang permit nila to rally? Ang according diri kay Father Bermejo, hindi na kunugid nga totally nga rally bilang nga nagahublag sa sa tong asandalan. Hindi to nila pagpasudlo ng truck, dapat may permit gid na sila iya. Oh, nga paano Aksyon Rex, pero ang ila diga pinindugan lamang nga may ara kuno sila tawag nga stoppage order gikan sa council sang barangay. Ang stoppage order nga ini amo ning resolution ni ginpagwa sang mga kagawad sang barangay Aksyon Rex nga nagamando nga untaton ang operation sang planta. Amo man ang rason ton nga ilay ni kuno ginapakita sa mga nagalabay didto nga mga truck Aksyon Rex nga nagapabalo nga hindi sila maglusot kay may ara nga mando ko resolution nga ginapauntat ang ila didto nga negosyo. Amo man na kunong ila ginapakita and according sa ila diri nga pagpatang, why man kunong ila ginapauntat o kundi pagpalabayon in mga truck. Galing kay mismo ang mga drivers ng mga truck, pagpakita sa dokumento, sila naman kunong nagauntat kag tiway na nagadayon sa pagbiyahe. So amo nang ila diri nga ginaparindugan Aksyon Rex. Pero kahapon naman dito, tigin ako man ni Police Captain Jenic Bermudez nga nagpadulong gid man sila sa area kay may mando gikan sa mataas nga panguluhan sang Negros Occidental Police Provincial Office nga respondihan ng area kay may ara sa reklamo sila nga nabaton. Ang iyan naman diri version ni Father Bermejo Aksyon Rex nga gakon ginarak sila sa mga pulis pinagi sa pagsulong sa ila may bitbit nga mga armas kag iban kuno may mga bilog kadamo according sa mga 40 to 50 ka mga police force ang nagkadto dito gyapon sa central Purisima Aksyon Rex nga area. Amo nang ilay diri ginapanindugan nga wala man sa kuno nag-stage sa protest, may ara lang man to silent, abi dira na ila nga papatigan sa hublag, dilikit kinakita nila may bitbit nga mga armas ining nga mga kapulisan. Amo nang rason kung aya diri ginatawag nga do mga goons sang VMC ining mga kapulisan sang Manapla PNP. Iba pa kito Aksyon Rex nga pagpakaina nga sunod sa iya, way sang kamatuoran ining aligasyon sang tagpamunuan sang Manapla PNP nga ginsumbag o kung gintapungol sila Aksyon Rex kay suno sa iya pinagi sa isa ka video ina nakitan nga wala gid may nakalampot sini kay Police Captain Bermudez Aksyon Rex. Ari si Father Bermejo kay nasa iya nga pagpayag sang aton nga interview.
Puro kita mo is to serve and to protect the public, Kada ko niya, klaro-klaro sa ako niya nga ang ginprotektahan nila hindi ang publiko kundi ang private company na illegal pa. Kaya ang Victoria's Building Company, wala sila siyang valid mayor's permit, may established resolution sa barangay, wala secret registration, no? Tapos, ang duta hindi pa ila, no? That's why sa kahapon pagkabot sa mga polis, ginarangan sila sa mga sila, i-explain na ako natani sa inyo nga hindi ka mo magdadto dire kaya magsunod sa planta kasi illegal na siya. Pero pagkabot niya sa mga polis immediately, pangharas na sila ya kag amunay, no? Kaya na ginaway na, kastigo nilang iban, amo na siya, pusasan, no? So, ng iban, nagkasapa ang ilang ahente, nagkasasang makita niyo sa video, nagkasasang kasi fully armed, heavy loaded, na makato sila sa gira, mga 40-50 sila eh. Kaya ang full force ang police at ang staff sang manapla, no? So, mga 40-50 sila siguro, no? So, nakita ko na na-stabilize ko yung nagapon, no? Nakita mo kung nga ang mga polis, ano gani sila, hindi sila polis na mga tao sa publiko, kundi sila mga goons. Hindi mo sila goons ang Victoria's Building Company, no? Dapat ang mag-protect sa Victoria's Building Company ay ang ilang mga security guards. Pero this time, ang nag-protect sa ila, pag ginawa nila goons ang mga polis, no? Action Rex, muna kabayan sa papayad rin ni Father Bermejo sa kabayan sa iyang sa press conference kay ina. So ako dito rin sa grupo sa mga agrarian farms beneficiaries nga mapayad sila sang kaso batok sa kapulisan bangod sa natabo kahapon Action Rex. Pero ila diri liwat nga ginapanawagan sa kapitan sa Barangay Purisima kag kay Mayor Manuel Escalante nga hatagan sa igtalupangod ining ilang panindugan kag ilang kausa Action Rex. Nasunod sa ila, tuman na ang epekto nga nadulot diri sa ila, ilabi na, sinigapadayon dirang operasyon sang planta. Ano pinaka-demand nila, sini? Ang pinaka-demand nila una, Action Rex, isunod na to ng operation. Kay sunod sa ila, ang operation sang planta. Kay sunod sa ila, makahalalit sa ikang lawas, Action Rex. Kay tiambaga diri ni Mr. Ronald Ducadis, ang isa sa mga leader dira sa grupo, nga wala sa public hearing, naging patigayon, antes sa magipatukod ang inang planta. Kumbaga, nagatagi namang sang permit o kung sang resolution of no objection, si Kapitan, nga wala nagpatigayon sang public hearing. Pero may isisi nini? Ha? May isisi? According to sa ila, wala na kuno sec registration. Wala na kuno sa compliance certificate bla? Amo nang di pa makutoton kay ina, pero according to sa ila, mahimo ini mga dokumento, wala gid naglabay sa nagakaigo nga proseso, kay ila gani ginaligar nga pati ginatag nga mayor's permit, hindi matuod o kung peke Action Rex. Kay ginanta ko nilang papeles kay ina, nakita man nila nga hindi insakto di amo tong itsura sa mayor's permit na gina-issue sang banwa. Kaya mo na ila ginaligar nga wala sa nagakaigo nga mayor's permit, wala sa nagakaigo nga or rather may standing dira nga stoppage resolution plus pagit Action Rex nga sunod siya wala sec registration. And then wala man naglabay sa nagakaigo nga public hearing. Ila din nga rason kung nga ginabal nila makalit sa lawas kay bangod pala kuno ammonium. May ammonium ang ginagamit dira o kung naman ginaproduce dira mismo sa may VMC nga tuman kadako ang iyang percentage sa ginapagwa kumparar mo sa normal ang mga gina-require agad nga hindi makalalit sa publiko. Ikaduha diri Action Rex sunod sa ila inagintindugan sa VMC na paidalom ina sa CLOA. So, amo nang ila diri nga ginapangayo o kung ginahingyo sa Department of Agriculture nga kung tani ginara na distribute na sa tanan nga mga CLOA holders ining nga duta dira kay sobra na kani pila ka hektarya ang ginpantindugan sang planta kag ginpangtamnan sang kahoy Action Rex. Amo nang balita naman gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz nga nagasalig sa totalan nga maka-action sa likod ng yabahin sa Pinas. Action Jan, dali lang atong ano to yung concern sang tatlo tong babae? Mga upod to sila Action Rex. Upod to sila? Oo, nga nag-picket ng kapon, nag-rally ng kapon. And then ang duwa to, mga ARB beneficiary, isa residente sa lugar. Nga nagatag naman sila nga pamatuod, na kung ano ginamatuod nga natabo kahapon, base sila nakitaan, kaya to sila sa lugar Action Rex. Sige.
Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa totalan nga magka-aksyon sa likod ng bahin sa Pinas labaton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Oras sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na John Diaz. Balita gikan sa patrol mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:41. Ang atong oras, standby aksyon Brian Morden. I-check tayo na ang balita gikan sa Nokpo. Karon dugay-dugay na. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, Kita, inimay kang tanan sa magamay blang agin patay sang NPA sa banwa sang Valle Hermoso Oriental Negros hindi asset kuno sang Philippine Army kag nokpo preparado na sa pagpangdakop sa mga tiangge kag sari-sari store nga nagabaligya sang bulong kung mayara sang advice. Yaring kaudan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Action na Rex ginatindugan diri sang Philippine Army nga hindi asset, di man intel atong ginpamatay nga mag-amay sa may sitio Mampayaw, Barangay Malangsa, Banwa sang Valle Hermoso, nagligad nga Miyerkules sang gabi dito ni sa Negros Oriental. Sunod diri kay 303rd Brigade Commander Police Brigadier General Inocencio Saporte ang mga ngalan nga Lucio kag Fernando Pirater kag Beatrice Action Rex wala gid sa ila sining listahan nga bilang asset. Dugang padre ni pasaporte nga ang palayag sa NPA nga asset sila, aligasyon na gid lamang agad nga hinaguan ang ila sinigin himo nga krimen nga ginakabig niya nga kwan ini lubag na sa human rights international Action Rex. Palayag tadugang sa commander nga posible ginadudahan gid lamang nila ang kapitan nga si Beatrice nga nagaridtag or di gani inang naghatag information sa gobyerno pero ti trabaho niya ini bilang kapitan sa nasambit nga barangay kati amo nang mandato niya. So ina ang isa man nga gina-imbestigaran karon sang Philippine Army. Angot sini nagapakig-angot na karon ang Philippine Army sa kapulisan sang Valle Hermoso agod sa paggabulig para matagan hustisya ang kamatayon sang mga biktima. Action Rex. Madamdaman ining si Fernando kag Lucio ang mag-amay ginasulod ini sila puloy-an kag pinangluthang sining New People's Army. Pero aligasyon man sa New People's Army, ginluthang nila ini kay nagbato sa ila. Action Rex. Sa barangay, hindi man to asik sa
Okay. So, siyempre, kung ang asawa sa naging patay, ay sinala mo itong incumbent sa barangay chairman. Siguro, kapitan, hindi ko may mga trabaho siya sa bilang responsibilidad niya sa barangay. Pasya mo ito ang pag-interpret sa mga MP. Pero hindi ba ito asset first? Kung asset na mo, naranasan sa naman, pero hindi na asset sa MP. So, kung may... Ang porusyon din lamang sa palayag ni Pasaporte angot sini. Samtang ang ibang nga balita sa Nokpo, sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang Action, Brian. woman. Yes, go ahead. Daligid lang kay may nagapamangkot kun din ang fire call sa area sang Barangay Bata. Kaming na dira subong ang ato sining patrol, no? Barangay Bata. Way pa balita ya sa Bureau of Fire. Dali lang action, Brian, no? Kay i-check ta na ini. Way sang nagasabat sa fire. TBC pa siguro. Bureau of Fire Protection, liog tada sabat sang inyo sining telepono kay way sang nagasabat, no? Pero Barangay Bata, according sa report diri nga gin text ato nato na didto si Action na John Diaz karon lang dugay-dugay. Action, Brian. Yes, Action Rex, sunod diri sa kay Donasco nga ginahulat pa nila ang guidelines gikan sa Kuan National Headquarters ang PNP matapos nga magpalayag kagabi si DILG Secretary Eduardo Anyo nga ang kapulisan ginamanduan niya sini nga magdakop sa mga tiyangge dira kag mga sari-sari stores nga nagabaligya sang over-the-counter nga mga bulong nga wala sang inibalang mga bulong nga mga biogesic dira, bioflu, nga wala sang prescription sang doktor kay ti pwede mo lang ni mabakal bisan wala sang doctor's advice. Labi na gid kon may pike. Suno kay Donasco, ginahulat pa nila ang guidelines. Kaya ginahulat man nila nga makabalay sang local ordinance sa isa ka LGU nga mo man ang ilang basihan sa ilang sini nga pagpangdakop action Rex kag basihan kung ano nga mga penalty ang pwede nga implementar batok iya sa mga tagiya sang tiyangge kag sari-sari store action Rex. Ari si Donasco. During the interview of Secretary Anyo sa DLG, and he released this statement. And on our side, Mr. Bryce, no, sa PNP, is we will be waiting for the ordinance that will be sent out to the LGUs. He explained that as well. And then by the time po na may local ordinance na po tayong susundin, is ma-take effect na po natin itong panghuli or panguha specifically sa mga tiyangge and stores na nagbibenta ng peke, no, na gamot. Ang palayag ni Donasco ang pakaronan sa hapon mayara sang binon-anay nga nagluntad sa ilog kagiban pangabalita gikan sa Nokpo. Action Brian mo din report maka-action din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa hamon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat kinaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Sa nagpamangkot, bala na relate na ni kay Napa. Ara sa area sang Barangay Bata, no? May fire call kitang rabaton is Barangay Bata. Kung di na nga purok sa Barangay Bata, kaming na dira ang patrol. Dugay-dugaya, ma-report si aksyon na John Diaz, mga ka-aksyon. No? Sige, daligid lang sa report ni aksyon na John Diaz sa Kapitolyo, kag-aksyon na Eric Magbanwa, karon dugay-dugay lang. No? Thank you, Gid Victoria, sa Bata, sa Bangga Sumil, no? Sa Barangay Bata. Salamat gid sa nagpadala sang mensahe. Dira ara ng patrol dugay-dugay. Mahatag na sang balita si aksyon na John Diaz basi traffic pabla ang area nga kung sa din, no? Nag-agi ang aton sining patrol, no? Sa Bangga Sumil.
Amutin ng sumil, bali 1 kagto ng sumil na sa Barangay Bata. I-check naton dugay-dugay. No? Salamat gid sa inyo. Sininga, pag-inform sa aton. May tisik, kulang balang imo sininga. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag North Bata, no? Likod simbahan, i-check ta lang na dugay-dugay. Sige, Santon Plus Herbal Capsule anay, no? The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Kadton tanang balita gikan sa patrol, we have aksyon na John Diaz parte sa sunog sa area sa Barangay Bata dira sa Somel 3, no? Barangay Bata. Initially, ang report apat ka mga puluyan ng na damage sang sunog sa sining udto. We have aksyon na John Diaz sa patrol. Aksyon John. Aksyon na Rex sa initial nga report sa Bureau of Fire Protection Bacolod, mga apat na kamapuluyan ang gintupok sang kanayo
sa sunog nga nagluntad sining lamang hapon diri sa area sa Purok Tamburong, Somil, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod sining hapon. Actually tubtob sining nga trion aton diri makitaan nga perte pang pagpuok sang aso, no? Pero tikon in terms nga nagabagabaga ako naga-i-grab ka klayo, so hindi ko na din makitaan o kung wala kita makitaan tubtob sining nga trion pero perte ang puok sang aso. Sige pa kaniyang pag-augment sa pila ka mga bombero gikan sa naglain-lain nga mga sub-fire station diri sa may syudad sang Bacolod Action Rex. Para sa tumatag para may balon nilang area kung alapot kamo dis area sa Barangay Bata, antis kamo sang simbahan Katoliko, maliko kamo dala sa tuo sa Bangga, sa tuo nga Bangga Radio Action Rex. And then ang unang nga Bangga sa wala left turn ka naman tuptop dala diretso na ni pinaka-unhan diri may ari diri nga ending endpoint sang dalanon, and then may ari diri Action Rex nga straight ang gamay sudlon mo ni mga balay diri mga ikit-ikit man diri na totally nga nagapapikana ilang nga pader pero man distansya gali ka siguro bla kalabanan himo diri sa light material dason to nga nagsugod ini nga kalayo. Actually nakita na naton kay na ang pinakatag-iya sang balay nga amo ning ginatudlo ginalinan sang sunog kinang istorya abi sang Bureau of Fire Protection Action Rex, no? At sining nga mga tinion. In sa report gol pila mas nga nakita nga nag-igwal ang kalayo, no? Manong nga pon basig lang kina dako ang ibang kalayo. Sino kita ikaw? Ano kina no nga? Kita pero nakita na mo nang sa babaw may baga na may kalayo na. Ano na to story nga balay? No, to story lang. Meaning ang kalayo ng sugod sa floor sang balay. Oh, sa lugid ground floor ang sugod. Sugod. Kusang gol siya dalang dako kalayo. Dasig lang. Dasig dako. Wala no po. Ano man? Arami no po. Ulihin na po ang gasol nila. Ulihin na ulihin na nagabong. Amo na nagulwag pag sa kalayo. Nga nagdako lagi. Oo, nagdako lagi. Sino na tagya ka balay na? Mga Castillo na ilan ita Gini Castillo. Oo. Man sa Lakina. Wala na tao muna nasunog. Wala mag-star. Wala naglakat sila. Oo, naglakat sila. Wala tao. John, Tapos, Axodex? may live ka na? To live, matry taliwat live Axodex, no? Sige. Pero nakalive ko ito kaina, basta magamit. Tapos kaina, nang dasig lang naglaton sa piyak. Oo, dasig lang kay puro kahoy mo, plywood, may mga kawayan, mga daan. Ka-light material nila ba na? Oo. Hindi simentado, bilog? Hindi. Kahoy, bilog. Bilog kahoy. Padero. Kahoy man. Mga pila ka gabong, isa kasi gabong isa. Ano man, isa lang gito. Katatlo giguro. Katatlo giguro, tapaya kang sendereo. Pagdikto. Kung sinong damo da balay sa sulod? Damo da balay sa sulod. Mga pila ka balay na naman. 5? Mga anom kabilog. Anom na kabalay. Okay. Makikay na, dasig ginawang iban? Oo, dasig kay Gultiada mo, mo nila bulig sa mga tao, di ba siya eh? Kung kulang taon, dasig ka lino, kay sabing hangin dati. Hangin, hangin. Bigtugid ka dati ang hangin, wala din. Pero nga mo, siguro lang nga mo, damo dang gamit na sa babaw. Ang kitaba. Dimba siya rin, among tubig eh, para hindi na matamaan. Laton. Okay. Pamilya na kamo din? O, pamilya kami din. Isa ka mo pamilya? Ang gatido nyo? Edka. Okay. Sige, Action Rex pamilya Edka. Pero actually, ari ding isa sa nasunugan din. Kabalo ka, pero ari na kami sa pinakatunga-tunga sining Purok Tamburong sa Somil. Sining nga mga tinion. Ang exact location sa sunog is Purok Tamburong, Somil 3. Somil 3 na iguro Action dyan? Yes. Sige. Somil 3 na de? 2. 3. Somil 3 na regular action Rex, no? May nakita ko ni Subong kay may ginapang rescue sila. May ginahibalo sila kung dito sulod sining mga balay may aligaw may nagbalik kay ila nga isa ka senior citizen. Action Rex na daw ginapangita nila tuptop sa matrion, hindi nila wala nila nakita na kung nakagwa ini siya. Amo na ang gina-testingwaan nila sa mga makitaan Action Rex, no? Ang tagiya ka mga balay wala din, no? Nang sa likod wala, pero ang sa tubang sino na, no? Ari sila? Ay mo lang sa piyak na tay? Balitay dra sa likod, imo na dabay sa likod?
Kaya wala tao nyo balay tayo? Kaya hindi tao, may nagulubram. Kaulubra ka mo. Paano ka makabalo tayo na batian na lang? Ano naman eh? Okay. Ano kaya mga ang pangalan mo tayo? Julius Esperon. Esperon. Bali isa doon sa balay mo, aras ko nga. Likod na kinyo? Ang two-story na? Dalom na. Pati two-story na nga balay mo, pag ginagali. Pero ang mga gamit, ito tayo nakakalusot na kamato, wala pa kabukat Kaya nagagamit ang balay na ginatulog-tulogan, nagkakuha na nagagamit. Wala So, ka kompleto na sa puriste kag tubig. Abot silingon, do temporary rin nyo lang, be. Bali ko may mga bisita na ginapatulog. Oo. So, ginakatukan-tukan ang nanamo sa aram ng balay ko. Na-estimate mo tayo sa sulod pag ito tayo, may damo pa na panimalay sa likod mo na? Kasi no balik May isa, ilakan tayo Gini, arang bataw. Jenny, ano na? Castillo? Castillo. Dito naggasogod? Oo, sila ka, no? Ano ni? Balay, ang tatlo na balay, yan yung monotilya. Kasi na itong isa tayo? Ilakan tayo Ray Monotilya. Montesilia? Monotilya. Montilia? Monotilya. Okay, Rain, no? Rain? Ray Monotilya. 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 Monotilia. Ray Monotilia. Amo kay Ma'am Jenny Castillo kay ina kag imo dre. Oo, ara nga. Ari tiyak siya. Monotilya tong apelyido kung Omotilya? Monotilia tayo no? Monotilya. Okay. Mono. Oo. Abot ko, kitos na guro, ito guro malabot, eh, medyo may laksaan pa daw. Ari daw. Ay, labi teacher ko, okay, tiya. Ay, rin kanina rin ang sunog. Ang sa teacher, nadala ma. Ang babaw dalo magiging. Ano nga lang to ilan eh? Teacher Monotilya. Sila to niya. Isa pa ika Monotilia pag ita. Hindi isa lang na kayo Monotilya. Tapos sila kan tayo rin ni Castillo. Okay. Tapos Amon. Amon do katupong ninyo balay. Aring sunugin sinil. Tupong gid sinigali oh. Tatlong kabalay sundanay puro gid na upos. Amo na ba tayo? Ang babae tayo? Okay. Gupit tabi. Pa, inyo to balay sa likod? This mama mo? Para pati sa bagulan sa kabot, wala lang dugay. Kamula ka mo dagay na ha? Ara ko lang agina ko online class ko da sir pagtawag sa ako. Ang balagwa na ko na inspection ko pataning ng circuit tigin pagwa na kang balagwa na lang ko no. Ano na? Nakita mo sa ason? Nakita ko nga ang kalayo kay tiyaran sa sagwa pero do saktuhan pa lang sa blado wala pag ito Sino kayo? Dira sa may sagwa namon sa dampi. Sa inyo balay? Oo. Di magsinikagwa sang inyo balay? Do bali daw kasi birebelas sa miyari pa kami di sa kabalay mo sa dira dampi. Do ugsaran? Oo, daw mo na pero may balay dyan sa kay dira guys tara ko nga pa kaysa. Okay. Tagwa sa ugsaran nyo to dampe, digto to may nakitaan ka may nagakalayo na sa ina. Yes, sir. Sampang ko, ay naman dako ang playo kung hindi kin man. Sakto man lang sir pero daw hindi pa man bala makakaon isang tanan pero gamatamat sa Oo. gamatamat sa slow. Dapat sa dako. Tapos, ano ginobra mo kayo na? Abrihan ko ang ginhatag sa akong yabi sir kaya abrihan ko ang balay bala nga may main circuit. Kasi pagkabri ko pagka muna ginbuto ko ni Papa ang biyagwa na lang ko kuno. Kasi pag nagwa ko sulod ko kay tanong ko si Papa kasi grab na daw ngayon si Papa kay nakagwa naman dito sa kilid. Okay, po silingon. Drag race nyo balay nakita anong klay dikto ng sulod. Wala ka balo ko na ginalinan? Wala pa sir kay ga online class ko sir. That time ikaw lang sulod ng balay. Oo, upod ko sang ido sir. Tapos si mama mo yung kasi papa Si mo? Papa at si Mama nag-ubara sa ubrahan niya sa Isabela. Si Papa nag-abot mo lang sa balaw kay nagabiyahe sa motor. Motor kita lang ilag. Oo. Kasi ito piyak balay nyo to yang inyo balay ginaistaran. So ito kay istara balok kay Pakaisa ko sir. Ato mato siya. Oo, kasi siya itong nagamba sa mo, nagkakalayo ko, no? May Nagkakalayo. tupad niya lang bala. Gasig lang ganda ano. Kasi inyo balay ginakita pa kung may nasalbar ka pa wala na. Amo na lang yung Cellphone ko na lang ginawa din. ko kay. Okay. Yung bill, isang i-installation ko tayo yung circuit, yung billing ko pa ng cellphone ko mo. Yung ba sa ni Papa nga madlagan, naging balikan ko cellphone ko kay Okay. Ano nga pangalan mo? Kiana Castillo. Yana? Kiana po. Kiana Castillo. Kailan edad mo? 18 po. Anong grade sila? Sa Riverside College. Anong grade 12? CBL, HKRBB. Okay. Okay. Si Diyan ano Kiana, galing exact location sang sunog na da? Purok Tamburong, Sumel 3. Purok Tamburong, Somel Somel 3. Hindi kay Purok Magbinuligay. Yeah, hindi action rin. Purok Tamburong, Somel 3, Barangay Bata. Barangay Muna Bata. sa. Yes, exact action rin. So subong naman tanion, actually nagwa na diri ining pila ka mga firemen kay ina. Naman ang suksok balag sang ilang oxygen kay ginasulod kito nila ang
area diri agol may baluan kung kamusta ang sitwasyon. Sulod kay mga ginaligar, may mga ginapangita kay nga mga residente nga wala magkagwa, no. Nabatan na naton si Kiana mo sa kay nang isa sa mga nakakita, no, ang bata nga ra sa may balay sa nakita nila nga nagaibwal ang kalayo sila og saran. Initial nila report sa Ogsaran, no, nagsugod ang kalayo, pero i-confirm ta na karon sa tod kapulisan kung sa diinkid, no, sugod action Rex. May isa pa gid kabalayo nga do partially damaged siguro, pero hindi magali partially totally damaged kay pating sulod sa ilang mga puloy ang puro tanan nagkraupos ang gamit. Kay sino ganito puloyan to action dyan? Kay Jenny Castillo Ginny Castillo ang ginalinan. ang ginhalinan. Oo. What about ang ibang pa nga nagkaladalasa? Si Junior Esperion kay ina na Junior Esperion. Esperion? Yes. Tapos ang isa na certain si Itzi Monotilia. Kitse? Itzi Itse Monotilia. Monotilia. Tatlo pa lang ato nakuha nga names, pero tipo ano pala no? Ila pa na action Rex nga may mo i-confirm ta ba kung mo gid matutod dila nga pangalan. Especially sa mga tag-iyat sila mga puloy-ana. Pero as a broadcast time, sige pa diri, damo pag ini kay ginatingwan nila lang hindi na maglapta. Ilabi na nga may mga ano na dirahan do mga kanalan nito lang nagaseparar sila mga puloy-an. Digre sa tindugan to gapuog pag ang aso, no. Subong nga mga Why naman sang kalayo pero gapuog ang aso. puting aso lang gid amo gid na problema. Kung may kalayo na may gaot-ot pa na sa ginaluntaran niya guro. Yes, kay kung nato ang ila diri nga ginapalong amo di sa gwa pa lang ang sa palibot pa lang sa mga panimalay ang pinaka-center sa tunga-tunga gid wala pa ginila dito na sentrohan action Rex kagnapang abi no ang kalayo. Makita ako di ganito from my location subong nga mga tanion ari diri ang mga bombero sige pa man no sa pagpalong sa kalayo action Rex. May mga nang scene and then may ari din mga nagpatirigal tapos sa pila ka mga balay nga ginatupok sa kalayo sa sunog utod sa nikitamang nga hapon. Set tabi ba si may mga initial sa mga pila ka balay? Hindi pa? Oo. Okay, sige. Hindi pa gid ma-confirm pero ari man diri si Chief Inspector Chief Inspector Ligaspi, no? I'll check tabi. Sir, maas na po. Ano na subong, sir? Mapping na ni sir. Hindi pa. Mapping operation na, sir. Mapping operation na. Pa-declare na fire out. Fire out na, sir. Okay. Na-declare na fire out. Declare na fire out ang sunog. Wala pa. Salamat action Rex, no? Gindeklaran na ni Fire Chief Inspector Rodel Gaspi nga by 1:25 according kay Sir Gaspi fire out ang sunog, no? Nga nagluntad sini kita mga hapon diri sa area. No, but sa under control nilang sitwasyon, marmali kay hindi din magdaton sa ibang pag mapuloy pero pilagid ka puloyan to base ila dara ang initial be? Initial nila report 4. Apat? Sir, initial pila 4. Wala pa. Di pa magatag. 4 pero kay na balat ako 4 actual initial report nga mga nasunog, no, sini nga hapon. Pero isip-isip ko do mga mamugid man, isa ka 2-story diri sa may tubangan, isa diri ka 1-story house, no, nga imo sa light material, and then may ari pa gid diri nga concrete house sa tupad, 3, and then may atutukay ng ilan ni Castillo nga ikapat action Rex. Pero may isa total gini apat, total gini. Why gini bilin? Pati itong up and down? Pati up and down action Rex. Ay gali. Nagkarataktak kaning atopyo si taon diri sa ako nabili na lang balayan. Balayan na lang gid pati kaning concrete nga balayo ang mga dito nagalin ang kalayo to kuno ina sa second floor or sa dinto? Hindi dito sa balay ni Castillo. Sa ground floor lang gid sila balay. Dito ring balay ni Castillo tunga mo. So minibot silingon kaya ang hangin pa ish diri. Amo to nga do diri sa nagdadapya pa wala action Rex, no. Ini nga hangin amo na ang sitwasyon diri subong may mga gamit diri pero si kramo gid pa man kay bandara ka tingwa man nga ila mga bitbit mga pati refrigerator gid tingwa nila kay nga mapagwa, no, kay kung siguro impact yo kay mga jealousy sa mga concrete houses diri sa palibot nagkarabuka nagkaralitik action Rex, no. Bagod siguro sang impact sang kalayo kay na
kini nga sunog nga nagluntad sini kinamang nga hapon. Ma-update kita karon sa sitwasyon diri sa lugar, no? Base na responde direction na Rexmans area. Agor na dula to sa tumakakson ng pinakauling update sitwasyon sini nagluntad nga sunog. So para na makakson ng pinakauling nga update report na kanang sini nga sunog nga nagluntad sa bahin sa Purok Tamburong Summer 3 sakop sang barangay Bata Surad sang Bacolod. Plus report gikan sa patrolang tagibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiring sa totoran nga makaaksyon sa rito gabahin sang Pinas laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz sang flash report, no? Gikan dra sa Purok Tamborong, Somel Tris, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Initially, according sa Bureau of Fire Protection, more or less 4 ka mga puluyan ang totally damaged, no? Sa sining sunog, mga kaaksyon nga nagluntad, sinigid lamang udto, no? Grabe man, no? Sige panghakwatan na ito sang mga kauturan ta sang ila kagamitan para makuan lang pero ting to storing nga bala ito daw ubos gito plus ang 3 ka mga puluyan. Ang iban sini ang kompletong detalye kag mga ngalan karon dugay-dugay or ibalik lang ni aksyon John Diaz parte sa investigation kung pilagid ang damage ni. Pero under control na ang kalayo according kay Fire Chief Inspector Legaspi, mga kaaksyon. Nasa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, life extension na vitamin D3 anay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Ito sining nga mga out-of-town reporters, pagkaronan ko lang ina, kailangan alagid ko sa tiyempo, mga kaaksyon. Daligid lang, standby! The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning. Alang-alang na ta sa tiyempo, dali sa aton sining pangalagad. Pasensya, ginaway ta malabutan na, especially mga greetings inyo, pabuwasan ta lang ini mga kaaksyon. No? Nagadla na kita sa masunod nga programang This is My Life, higa sunod na sa Diligi Lamang Madugay, upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong, mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat